ang pagpangamuyo sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amay nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak nga bugto nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kadlaw nabanhaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagahom sa tanan. Gikan dito magakari pasyaliwan sa paghukom sa mabuhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa masala, sa pagkabanhaw sa malawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panuray, hinunoog at tusong kami sa kaalaw. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Kung saging suguran sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang mga misteryo sa kalipay. Ang nauna nga misteryo sa kalipay, ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panuray, hinunoog at tusong kami sa kaalaw. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Kung saging suguran sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung diyadtong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Maria sa yapakaisa nga si Santa Isabel. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw mo ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkan namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunuo, luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa matuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung diyadtong may dako ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sa kalipay, ang pagkatao ni Jesus sa Belen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panuray, hinunuo at susum kami sa kaalaw. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Kung sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung diyadtong may dako ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaapat na misteryo sa kalipay, ang paghalad kay Jesus sa templo.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa masala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunuo, luwason mo kami sa mga kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa matuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung yadtong may dako ang kinahanglan sang imong kaluoy. Ay kalima nga misteryo sa kalipay, ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunuo at susun kami sa kalaw. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Kung saging suguran sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sa mga tuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalha ang tanan nga makalag sa langit, labi na yung diyadtong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Reyna, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kag ginalauman namon. Maghimaya ka, masig pangalaba kami sa imo nga mga pinalubol nga mga anak ni Eva. Nagapaninghakol kami sa imo, nagabako ka nagapanangis kami sa siningdutang luhaan. Tala magalampo namon, ilingig mo sa amon yan ang imong mga mata nga maluluyon. Kag sa uos nga matapos na pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santo sang tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklugon, o matamis ulay nga Maria, Iloy nga santo sang Dios, igapo mo kami agon mangintakos kami sa mga pinanakda ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagaampo ka nagapanguyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang santos nga rosaryo, sang balaan nga Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginatudlo sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon. Tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.